kaaksyon nakabaton sang madamo nga awards. Butang tanadaan kanami pa sang iyang original soundtrack, di ba? Every night in my dreams, I see you, I feel you, di ba? Ang kanta para daan sa Celine Dion pa. Tiyan mo na mga kaaksyon tungod sina sang kanta kag syempre sang pelikula man mga kaaksyon sang istorya pag di ba? So wala sang rason di ba nga ini siya ang hindi makabaton sa mga awards. So amo na it was a very successful sa part naman sang pelikula nga Titanic, it was a big success on their part. So ini siya mga kaaksyon ang nominated sa 14 ka Academy Awards nga nagtaya sa All About Eve nga pelikula sa 1950 for the most Oscar nominations kag 11 ang nakuha nga awards sila mga kaaksyon. Upod na ang Best Picture kag Best Director kag nagtayman mga kaaksyon sa pelikula nga Ben-Hur nga sadtong 1959 nga may pinakadamo nga nadaog nga Oscars sa isa lamang ka pelikula. Imagine bala sa isa lang ka pelikula mga kaaksyon 14 or 14 ang iya sila nga nominations. So out of 14 mga kaaksyon 11 ang nadaog sa pelikula nga Titanic. Ang pinakanamit diri mga kaaksyon basta gani may ara sa ginatawag daton nga Oscars, ang ginabantayan sa kadamaan amo ang Best Picture. So amo ni siya mga kaaksyon, nakakuha ini siya sang Best Picture kag Best Director. So amo na, grabe ang success ang pelikula nga Titanic. So, ang initial worldwide gross income sila mga kaaksyon ang nagdangat sa 2.02 billion US dollars. Pero tika na ko mga kaaksyon, ini siya according sa Wikipedia. 2.02 billion US dollars bilang pinakauna nga pelikula mga kaaksyon nga nakalabot sa billion dollar nga marka nga nangin highest grossing film of all time until nga nag-abot ang pelikula nga Avatar. Tingin ng Avatar mga kaaksyon ini ang himo man ni James Cameron. Terrible ano? Mahilig si James Cameron mga kaaksyon sa masiligta mag-ubra sa mga sci-fi, di ba? Inabala mga imposible, inabala pagtanaw mo dra sa imo screen mga kaaksyon, tutuod gid nga pelikula mo. O gali kung tan-awon mo man ang video, kung paano nila ginhimo, masilig ka nga, ay gali, amo na siya. Abi mo tutuod gid yan, no? Gali nag-ubra sila gali isang barko, ano? Kumbaga padugin padako lang sa kamera, ining barko nga ginubra bala nila. Camera trick gali para kung tulukon mo dira sa imo screen. Wow! Dukod ako ka barko, camera trick gali, no? So mo na mga kaaksyon ang ginatawag ta nga daw magic sa pelikula ni James Cameron nga Titanic. Nga masiling naton sa sini nga tuig or pila ka mga tuig pa nagliligad mga kaaksyon ang may pinakadako nga income or highest grossing film of all time hasta ka nagwa ang pelikula nga Avatar tuig 2010. Hindi mga kaaksyon masilig daton nga 3D naman Ang syempre nagwa ang 4D Inabala magtanaw ka dra sa may siningahan do may arak ka sang eyeglasses bala. Kung magtanaw kasi na mga kaaksyon do masiling ka bala nga do arak ka man dira sa eksena. So amo na tinag-uso ining 3D 4D sa nagwa ng pelikula nga Avatar nga himo man ni James Cameron. So ini siya sadtong una gid pagwa mga kaaksyon dito sa London December 10 tuig 2009 nga may yara sa income nga 2.195 billion or billion US dollars mga kaaksyon. So amo na ang iyang gross income according sa kay Wikipedia. Ang budget sa paghimo mga kaaksyon sa Avatar nga pelikula 237 million US dollars.
Medyo mahal-mahal ang mga kaaksyon sa pelikula nga Titanic. Kabanti ang Titanic na pelikula, $200 million. Ti ang pelikula nga Avatar paghimo sin iya, $237 million. So, amo ni mga kaaksyon kaya syempre, ang pinakaulihi nga ginapatihan sa kadamaan nga nakaguba sang record sang Avatar mga kaaksyon. Amo naman niya ang pelikula nga Avengers Endgame. So, amo na ang Avengers Endgame mga kaaksyon temo to ang ginahambal nila nga ang Avatar nakakuha sang $2.195 billion Kaya ang Avengers Endgame according man sa kay Wikipedia mga kaaksyon ini siya ang nakakuha sang $2.798 billion. So, amo na, pero ang pag-ubra sa sininga pelikula, mga kaaksyon, mahal pa gid niya sa pag-ubra sa pelikula nga Avatar. Ang Titanic to $200 million pag-ubra sa pelikula. Ang Avatar, pag-ubra sa pelikula, $237 million. Ang pag-ubra naman sa pelikula nga Avengers Endgame, mga kaaksyon, ini nagdagat ang budget nila, o nagasto nila, $356 million. Dako pa gid ya. Nga bala ka nagmahal ini mga kaaksyon ang pelikula nga Avengers Endgame. Kabati ang mga artista sa Avengers Endgame mga kaaksyon halos all-star. But silingon, halos sikat ka mga artista ang nagwa mga kaaksyon sa pelikula nga Avengers Endgame. Way labot sina ang ila pagid pag-edit sa pelikula. Kung paano nila himuon ini nga daw hindi balabahol ang mga costume sa mga heroes, ang costume sa mga kontra like Thanos, di ba? So amo ni ginapatihan sang iban nga nagpasaka sa ilang budget kag naging rason kun nga ining Avengers Endgame ang pinakagasto nga pelikula nga ginhimo mga kaaksyon. Kung galay kiti masilig naton nga mahal man to na paghimo sini nga pelikula, pero ang income naman niya naglabot man sa bilyon. Amo na ba lang kung mahal man ko no kapital mo, dako man ko no ang imo nga income So amo na mga kaaksyon ang aton nga history sa buong adlaw, which is December 19, tuig 1997 mga kaaksyon, una ang ginpagwa sa sinehan ang pelikula nga Titanic. Nga kung sa diin nakita niyo sa pelikula mga kaaksyon si Jack kag si Rose. Nga masiling tabala nga biska na mo kuno kadamo siyang kwarta kung ikaw wala maluyagan dire isang babae wala gina kuno may mahimo. Because magagwa gid mga kaaksyon ang tuod-tuod nga pagpalangga siyang isa ka tawo. Piliyon niya gid piliyon nga pangitao niya gid mga kaaksyon ang tawo nga iya ginapalangga. So amo na si Jack ag si Rose. Actually dumasilig naton nga love at first sight Kag syempre tamis ka man siguro maghambal si Jack sa kay Rose. Kag naging rason man mga kaaksyon nga nakakadto sila sa isa ka salakyan. Kag naghampak si Rose sang iya nga kamot dira sa kristal sang salakyan. Paghampak ya nagpanaog. Dito na nagsugod ang tuod-tuod nga pagpalangga. Ngay! Sa mga kaaksyon mo natin history sa mga adlaw, ang aton nga una pa lang may ara pa kita sa ikaduwa nga history mga kaaksyon sa itong pagbalik matapos ang pila ka mga commercials. 24 hours under protection. So, nagabalik kita sa aton nga Johnny Tango Rides Again na programa. And this time, mag-greet kita sa aton diri nga mga kaaksyon nga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Mga kaaksyon, do not forget to like or leave some reactions. Bilin ka mo dira sa inyong reaksyon sa aton nga Facebook Live. Okay? Kaya syempre,
Kung may ara ka mo dira sa greetings, sa comment lang ka mo dira sa aton nga Facebook Live, kag di magkalipata, i-share ang aton nga programa. Alright. So anyway, magatamyaw kita diri sa mga nagkomento sa aton nga Facebook Live. Isa ka mayong aga sa kay Jomari Montano, Action Johnny. Damo balay guba diri sa La Carlota, subong wala pa aksyon. Paano labi na diri sa may Bukros, Dako, okay, Barangay Ayungon, La Carlota City. Anyway, kung may ara ka mo dira sa mga guba-guba bala, no, ang mga kahoy nga wala pa mautod, mas manami sina kung magpangayo ka mo bulig sa inyong barangay, okay? So, ina pagatagaan sang aksyon parehas bala sa Barangay Stephanie diri sa Bacolod. Ginatagaan aksyon sang kapitan, di ba, ni Cap Jerry Tingson, ang mga kahoy dira nga nagkalatumba, ginapangutod sa mga clearing team members sang Barangay Estefania. Okay? So amo na ang mga kaksyon, pangayo ka mo bulig dira sa inyong barangay or lokal man dira nga mga opisyales, kasi may mga gamit sila, kag syempre trained sila sa pagutod sang kahoy. Kaya basi bala pagutod yung kahoy, bala kang gulpi lang, bala nga magdaligdig, bala kang magkalatupan mga tiil nyo. Okay, halong gid ka mo mga kaksyon. Alright? So anyway, good morning man sa aton nga abyan, Martin Aliling, mayong aga, Yvonne Busher. Good morning, Action Red, Dan Sharing. Thank you so much, Madam Yvonne. Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Sa kay Elvira Hilogo, good morning, Action Red. Bago lang kami nakasuga diri sa Charito Heights, Granada. Patamyaw sa mga sister ko, Divina Gases, kag Sally Salgado, sang Barangay Takuling. Thank you, good, and God bless. Uy, Salgado man, no? Basi pariente ko na eh. Okay, good morning sa liwata, Elvira Hilogo. Kag Jinky Dialagdon, Blessed Sunday morning action kagahawad red sa kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo and Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Suatu Imperial, and all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat, kid, and stay safe everyone. Thank you so much, Jinky Dialagdon. Kag syempre sa kay April Orsabia, isa man kamayong aga. April, ambale shout out sir family Orsabia, madamo gid nga salamat. Kag kay Eddie Lau sa aga man nagbugdaw. Good morning, Action Red. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitora diri sa Victoria City. Good morning sa kay Nanay Isabel. Happy Sunday. Thank you so much, Eddie Laus. Kag kay Mary mayong aga, Ernie Odasco Lidas, mayong aga dira sa imo. Kaga syempre, si Randy Coronel, si Kuya Randy ka pamatipan sa programa ta subong nga aga, ha. Isaman ka mayong aga sa imo dira, okay? So anyway mga ka-action, don't forget to like and share ang aton nga programa, ha. Johnny Tango Rides Again. Inisaliwat si Action Red Salgado. Stay puta, magabalik kita mga ka-action. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa. Good morning! Salamat mga ka-action kita nagabalik sa ito programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. This time mga ka-action, makaupod natin si Action Marlon Hinovea para ihatag sa ato na pinakahulihing update dire sa Bacolod, kag Negros Occidental. Action Marlon, good morning! Good morning sa atos sa mga kaaksun na hunta ang tiyempo dire sa maya sunod sa nga Bacolod. Daw di pagid mayo aksyon red kaya magluwas nga tuman ka bugnaw. Mayara time aksyon red nga nagatupa gyapon ang dabo-dabo. Siguro ikaw panguroblan ni kag ambot ikaw Orlando ni Bagyo Odette. Iway pa gani aksyon red sang matulutin aw nga part sang langit nga makitaan ta. Although why good man sang makakululba lang pagpurma sang ano ni sang galom. Dari sa portion sang nabukid ko mag lingi kita bayara part action red nga daw makasili kita nga may posibilidad nga magapakita na si haring adlaw. Prote hindi magkita makasili action red nga hindi magaway sa ulan kita may separensahan subong Domingo. Kadamo gyapon sa mga lugar na labayan namon nga ligon dulumbot sa ligon way man gyapon ang sunred sang power sang kuryente. Oo. Balik. May arap ako sa mga lugar, Action Marlon labi na gid sa mga damo na tumbahan bala sa kahoy nga ginatumba man sila mga poste. May correction na red dire sa Bacolod, pasalamat nga damo-damo naman sa mga lugar ang nagbalik tower pero dito Southern Negros Action Red damo to pinakamasubugid. Southern Negros ang ila sa nga pagbolobanta basi kon isa kasmana pagani malabutan mo. Basi malabutan ta Action Red binulan antes makabalik ang power sang kuryente nila kundi hambak tong halit kintugan ni Bagyo Odette. Ang uso subong kwan free charge. Si Palay City Action Red nakita taman sila sa linga post. Ang mga tao to gintiganaan gito Action Red sang lokal na gobyerno nila sang lugar nga pwede sila makapa-charge hindi lamang cellphone kundi tanang gamit nga rechargeable. Wow. Emergency lights, flashlight, kag cellphone. Ang taos buong dali nila mapatsagan Action Red ka daw hindi sila kapabuhi kung may cellphone. Atiyo. Biskan diri gani sa Bacolod, Action Marlon, may mga malls diri nga naga-offer man siyang libre ba lang charge or even dira gani sa Sineco naton Ano man, no? So, kabay pa Action Red nga wireless ang anuman ngayon sa rinti nga magluntad tugas sa ng pagpa-recharge bla. Kadamo sa nagabuno kag naghawa Action Red nga sila nila, hindi inaihan mag atalalapik di ka mag short na pag kadabuon sa sang ni kuryente bla. Pero may tao man nagoro nga nagpasiguro naghahatag sang giya Action Red sa mga tao nga naga-charge na. Pero ila sa di mahimo para nga at least mangin safe Action Red, no? Imuno ko lang area sa barangay Tangob pila pa sureg ka mga purok. Ang dalan gani sa Tangob kundi may bago dira nga street lights. Wag siga. Uy, no? pero ina ba lang nga street light Action Marlon na ano na siya ng solar? Ang report ka na ba ta hindi man ni solar Action Red. Ang solar ari sa may highway sa Tangob. May solar. Pero ang dara sa may barangay Tangob bigya Action Red pasulod may switch sa dabo, no? Ikalkulo ko ba sikod ang linyada blane? Ang ginakuhaan sa linyada ni naka-apid sa line nga way pagyapon nagbalik ang kuryente subong. Kay may Action Marlon nga mga solar bala nga mga street lights nato nga nagkalago ba pertid ang kakusog sa hangin ni Bagyong Odette? Gani
Dari bala somewhere sa may area sang Tarise or Silay, do may solar na balakson na red mo. Ay amo tong pag-roving namon blas ang coverista nagligad nga kagahon to. May mga nagkalatumbak so red gyud tuod nga street lights. Nga ang suga ya kasiga para suga dalan. Bao. Mo nang plastada diri sa sunod sa Bacolod, amo man ang natabo akson na red pila man sa ni ka mga solar man nga nag Kalatumba. Oo. Pero way simbang gabi gli subong no. Pila ka adlaw subong. Ika-4. Amo ni gura sureg nga namot na sa nakita nga no nga ano ganun nga mga kakson ta bata tigulang nga nagapanglakato na skinidalan timpotaryan nila sa nila laban kini simbahan gid ni no. Kay hindi ko na kompleto na aksured ang simbang gabi mo kung di mo na pagkulo kumpletohon. Yes. Galing nagligad to nga kagahon to. Tayo mo to nagkadto simbahan to kay banti aftermath kung papatoy aksured ang halit sang sang Bagyo Odette. Oo. Dere gani sa lagaw na recommended nga bot na in-off anay temporaryo di or base kon isa man sa mga lugar na nagsured nga way pa babalikan power sang kuryente ang lagon bla ay way man sang nagasiga diri bisan Christmas lights ho. Oh. Dulog ang provincial capital lagon ti kalain nagsured agakakajaging di nga dulom ho. Base siguro mga linyada, madalang kalaguba man guro tungod sa bagyong Odette guro reaction Marlon. Correct, sako pag sunred di sa ang line sa ni dara man sa may provincial capital building mo, ang capital building way man sang suga ho. Ang street lights diri sa sa South Capitol Road Pililion na lang ang nagasaliliga Agson Red. Amo gapon sang mga area or dalan sa mga motorista tabala along gid hindi magpadasig sa dalagan kay may aragyapon ang sudred sang mga sanga sang kahoy. Away pagyapon malabutan sa ginatawag nga clearing operation bla. Yes. Kung masandaran nyo na kag base ko may upod pa nga kurente una nga medyo halong-halong gid. Kag syempre may naga-advise pa Action Marlon nga ina balang may mga kahoy kamo dira makita balang kuan ginapaiway lang anay ang pagparking bala sa idalom kahoy kay basuy kamo kabalo dira ga ang sanga bala basi nagahunga-hunga na wala lang bala matagam sang bagyong Odette. Correction red correct na kay may area kay na nakita namon nga ang kahoy puno yara pa pero may sanga siya nga nabanggi nga madagdag na muna pagkabit-kabis babaw na muna pati kun di ka na magtulot-tangla base kun dara ka ma-parking kaga matamat na dagdag na tito pag-isa ibo sa lakyan nakagulpi lang bala maghagin Action Marlon delikado na action red pa yara ya sanga nga naglupad bla pagka Bagyo Odette. Ang itupan niya, kahoy man. Kahoy ba na? Dito sa nagsangkit sa babaw sang kahoy man nga dako. Ti samtang nagalakat ang sunred ang mga nadlaw na nagamatampat na sa us-us man eh. Malayong sabi kag ti muna along-alo lagi sa aton nga mga ka-aksyon na. Ang aton siring Tiempote sa Rasalintana outside Bacolod, to ko na mo amo man laban-laban ko mo amo man gyapon, no? Di gid maayo pa action red. Kalibot diri patrol, mga 24 hours naton nga mga kalanon, area ga matamat man balik sa action red sang ila sa ding customer, matamat man gadamo ila sa ding benta. Sa saring bulan sa Disyembre, good news pa sa ato ni ang COVID-19 kay ang Negros Occidental 266 na action red. Ang active cases na siya. Nasa Negros Occidental, no? Ang nagligang adlaw ay sa dugang patay, pero ang latest na isa lang ang nagdugang sa patay action red. Sa mga naigo sa ring COVID-19. Reports gikan sa Patrol with Action na Nixon Tahom. Ako naman aksyon na Marlon Sinubuya. Mga ka-aksyon din ka mga bayan sa Pinas. Labuton ka sa Amon, balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Madamo ka salamat Action Marlon Hinovea sa pinakaulihid rin nga update sa sitwasyon sa Bacolod kag Negros Occidental.
Amo na mga kaaksyon na nabalang akon aga, do ka namin isa aton nga klima. Perti ka init. Baka panghalay kita dira sa aton mga niglabahan. Tapos paglabot sa kahapon, alas 3, alas 4, kasi makibot kita ka gulpe lang kaguom-guom bala. Tapos may aran na siyang panalithi. Tapos gulpihon ka pag ginamalapit na alas sa isang gabi, gulpi lang magulan. Yung mga tao, mga kaksyon, ginatroba kay ti bagulan to natabo ining si Bagyong Odette. Gapaminsan ang mga tao, kapasi bala, may arat na naman sang bagyo, ano? So gani, inabalang wala pa kita makatibawas sa mga natabo sa ato nagligan, ining halit na ginbilin sa ato ni Bagyong Odette, ano? Ti ari na naman kung kaisa ko na hapon nagaulan-ulan. So amo na mga kaksyon magpangaman kita ang ulobrahon dira sa aton nga balay. Mangin madasig ang ulobrahon kung buligan sa tanan nga miyembro sa pamilya. Kag aton dira nga mga ulobrahon dira mismo sa bangga ta lain gid ako nagaugyo na ang pumuluyo. At least mga kaksyon nagadasig. Kung may ara dira bisan atong mga kahoy gamay man lang ano, magmasarangan lang ninyo mga kaksyon nga mga pumuluyo dira. Kag may ara man lang kabusang gamit dira ano, buligan na lang naton. Kay manti ang trabaho sumong sang mga tinawo naton sa barangay bawa kadamo-damo sa ginapangtumba sumong ginapanglagari. Ginapang utod dira nga mga kahoy mga kaaksyon. So kung pwede ba lang dira ano, hindi ta na paghulton dira ang barangay ano. Buligan ta na lang nga mga pumuluyo dira kung may ara ka mo dira siyang gamit syempre, may ara dira siyang taho nga expert ano sa pag-utod sa kahoy. Pero sa liwat hindi ka mo dira magpatuga-tuga. Inabalang kahoy nga dako-dakot doon or gabuton yung dira ano, base mo lang magdaligdig dira or mag-slide ang kahoy kag kamo dira ang matupan mga kaaksyon. Hindi ka mo kuno aray magparking sa mga padlagko bala ka mga puno bala. Ibutang yung dirang salakyan sa idaalom ka basi makibot ka mo pagbalik yung mga kaaksyon buka na ang kristal sa inyong kasalakyan. Tanaw-tanaw ka mo dira kung may ara sa nagahunga-hunga dira nga sanga sang kahoy or may ara dira nagsangat nga sanga sang isa ka kahoy nga mo to ginang Bali Action Marlon Hinoveya kagaina kag ginpalid sang hangin. Amo na tungod man sang hangin dako ang posibilidad nga mag-us-us ini kag mahulog dira sa idalom. Sa mo na mga kaaksyon, madamo kasalamat sa liwat aksyon Marlon Hinoveya sa pinakauli hidre nga update sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga kaaksyon, balik kita sa aton ikaduwa nga history. Inya bilang pampabukaw sa aton na ginatuyo dira nga lawas. Madamo na sa Christmas party nga ginhiwat mga kaaksyon. Daw nga balik na kita. Biskan patuod nga ginbilinan pa kita sa nga halit ni Bagyong Odette mga kaaksyon. Somehow, ang mga Pilipino nagatinguha gid nga maka-celebrate sang Christmas. So amo ni nagapasalamat kami sa amon station manager Ma'am Nona Magbanoa. May ara na ako siyang lulutuan siyang itlog. Di wow. May grocery pa kami. Kasi syempre sa mga nagdalaog sa costume contest Malining migo Rodriga ara subong sa amon nga web, sa amon digital, ang amon Wolverine nagdaog siya mo. Hindi ko na pag-ihambal kung pilang gindaog niya. Basta makabakal siguro mga 3 kasako nga bugas. Wow! Sige lang, next year ma-champion na yan. Kung subong Wolverine, posible next year Cyclops na. Ano? So congrats sa mga nagdaog female and male category sa amon nga costume contest kagabi Christmas party sa Action Radio Bacolod. Kaya sa mga nag-sponsors, madamo nga salamat sa inyo tanan. Naging palipay nyo ang tanan nga mga empleyado sa Action Radio Bacolod. Kaya siyempre kung may ara sang winners mga kaaksyon, may ara man sa hindi mapalaron. Pero biskan po kaya nagdaog mga kaaksyon still, may ara sang consolation prize. Kaya pinakanami itong announcement, ang ulihi pagid no? Ang number 1 kag number 4 no? Nakakuha na kamo sa number 1 kag number 3. May ara pagid sa number 1 kag number 4. Wow!
Terrible gid. Din kita SM nga mo nakabuot kag kaalawan, di ba? Sumada mo kasalamat, Ma'am Nona Magbanwa. So anyway, Arya, pahabol agad mga kaakson before kita mag-proceed sa ato na kaduwa nga history subo nga adlaw. Ari ginatamyo naton sa isa ka mayong aga si Jacqueline Marinio, mayong aga. And also, isa man ka mayong aga sa kay ni Mesha Roques. Mayong aga action red. Kag sa kay Madam Star Mayo. Hello, Action Red Salgado. Happy weekend sa imo from snowy and cold Minnesota State, USA. God bless you and be safe, sir. Ikaw man, Ma'am Star Mayo. Good morning, madara sa imo and stay safe always. Kag, syempre, ginatamyo maraton sa isa kabayong aga si Tonette Ingada Obrique Ejercito. Good morning, Pinas. Watching from Riyadh. Good morning, man, sa kay Jocelyn Song Comedia. Jocelyn Song Comedia, mayong aga sa imo. Ano yan para sa magpadayon mga ka-aksyon sa aton nga programa para sa aton ay kaduwa nga history. Subo nga adlaw mga ka-aksyon December 19 pero ini siya tuig 1839. Dilawig-lawig pa din mga ka-aksyon. 1839 ginbunag si Jose Maria Basa. Nakabati ka mo sa kapilyedo nga Basa, pero hindi ko sure kung ma-remember niyo si Jose Maria Basa. Si Jose Maria Basa mga kaksyon ang isa ka successful nga negosyante nga nag-donate mga kaksyon sang kwarta para ipuslit or ismagol ini ba lang kung masiling tasmagol illegal nga pagpasunod sa mga pagkabutang from one country to another. So sang mga nobela mga kaksyon ni Dr. Jose Rizal. So siya ang ginbunag sa Binondo, Maynila nanday Matias Basa kag Joaquina San Agustin. So amuna siya yung mga kaksyon na nagbayad So halin dito sa Europa, pakadto diri sa Pilipinas, may ara sa ginbayran nga ginatawag tang shipment fee or transportation dira mga kaksyon pagbayad dira sa barko. Sang pila ka mga nobela ni Dr. Jose Rizal, siya ang naghatag sa kwarta, siya ang nag-donate mga kaksyon. Buot silingon sina, ining si Jose Maria Basa, isa ka manggaranon nga tawo. At i-mention diri, isa ka successful nga negosyante. Si Basa mga kaaksyon ang isa ka miyembro sa isa ka grupo nga reformista nga ginakusahan nga nagapartisipar sa tong 1872 nga pag-alsa kontra sa mga Kastila nga nagresulta sa pagpanaog sang sentensya nga kamatayan na pinaagi sa garote sa tatlo ka mga Pilipino nga pari na sanday Father Mariano Gomez, Father Jose Burgos, and Father Jacinto Zamora. So, muna silang gumbur sa mga kaksyon. Tisang una, if you can remember, sa tiyempo sa mga Kastila, mga kaksyon, hindi lang man kay garote, di ba? Ang death penalty nga ginapanaog sa Pilipino. Inabala ginatakpan dirang imo nga itsura. Pagkatapos may ari diri ginasabit ng daw alambre na siya. Ang ibang gani daw inabalang daw steel bala nga daw pwede mo siya mabenda nga kwan para magbuta para maigo diri sa imong liog. Then sa likod diri mga kaksyon amat-amat sa ginahugot na ginahugot. Ti samtang ginahugot na mga kaksyon, nagahugot man diri ang daw steel or alambre mga kaksyon diri sa imong liog hasta nga daw mautod na kag mapatay ka mga kaksyon. So ay labot sila nga death penalty mga kaksyon. May arap pagid nga isa ka death penalty nga gin-introduce ang mga Kastila diri sa Pilipinas. Ini siya ginapatuman kung ikaw ang hindi magsunod sa palisiya sa mga Kastila, amo dira ang masubo mga kaksyon. Inabalang gahurma-hurma kamo dira sa nga inyong grupo. Ti may plano kamo dira yang mag-alsa kontra sa gobyerno kay Espanya. Ti butang ta matipon-tipon kamo dira maobra man kamo sa inyong nga relihiyon. Ti amo na mga kaksyon makita kamo sina
posible ka mo dira nga i-death penalty kaluoy man sa inyo. Nagistorya na ila ka mo dira nagkape-kape kay ti may ara sa makusog nga bagyo or may nakita ka mo dira ka sexy nga babayi. Ti balisyahan na ka mo dayon kag maminsar to ang mga Kastila nga posible gamiting di abanse ka mo dira kag nagaplano para tumbahon ang gobyerno sa Espanya nan. Ti patawag ka mo na no choice ka mo. Di ba? Kay ti kalabanan sa mga Pilipino anay labi na gid ang mga pigado mga kaaksyon ang hindi pa makabalo sa nga kinatsila or Kastila or Spanish nga lengguwahe. So amo na iti ipamangkuton ka na hindi ka kabalo ko doon isabat mo no. Espanyol. I don't speak Espanyol. Sorry, I don't speak mo English man. So amo na mga kaaksyon ang problema sa una. Kaya ginatawagin kita nga mga Indio. Ti mangmang bala, mango nga tawo. Ti paano bala mga kaaksyon nga mangin maalam ang mga Pilipino santo. Kaya ti ginapili lang ang tudloan. Kung pigado ka, wala ka dira sa ikasara nga ihatag dira o ibayad dira sa mga tudlo sa imo. Ti hindi ka matudloan mga kaaksyon. May ana-anay sa ginatawag naton nga paksyon or discrimination sa mga Pilipino. Ti ginatawag kita nga Indio. Ti tudloan kita siyang lain sala bala. Amo na siya amo na prosalagin tudlo sa imo pagtapos kadlawan ka sa mga Kastila. Amo na ang isa sa mga rason kung nga nag-ana sa ining mga Pilipino nato na ang aton nga mga pambansang bayani para mapalayas diri mga Kastila sa Pilipinas. Iti ang ginatudlo sa aton sa laman pagkatapos kadlawan kita himu-himuan kita sa istorya nga wala man ginihimo naton ipamatsyon kita di ba? Ang iban nga death penalty mga kaaksyon amo ni siya ang inumos ka bala sa dagat nan. Masakay ka das baruto, dalaw ko to sa tunga lawod to, buyan ka da, hasta ka malumos ka mga kaaksyon, amo nang isa sa mga death penalty. May araban nga do ginabutang bala sa dako kalabador da ibutang da imo nga ulo, hasta patay ka, isa ina sa mga death penalty anay. May araban gani ginapakaon sa mga leyon, di ba? May araban ginabitay, kaya syempre, ang kay Dr. Jose Rizal mga kaaksyon, amo naman siya ang firing squad. Kaya ang 13 ka mga martir sa Nosang Cavite, atuya ang mga successful man to nga mga negosyante nga nagsuporta sa mga revolusyonaryo anay. Si ila to yung mga kaaksyon na firing squad man. So muna madamo sa nga death penalty nga gin-introduce ang mga Kastila sa Pilipinas. So ari mga kaaksyon ining si Jose Maria Basa siya ang ginhaboy dito iya sa Marianas. Ini mga exile mga kaaksyon kay pasaway ka di nga tao sa Pilipinas mo. So ikaw ya pagdadakpan ka okay lang na mga kaaksyon kung hindi ka pag i-firing squad. Ti kalabanan kuno sa mga tao mga kaaksyon nga madamo isang kwarta wala ginapatay kundi ginahaboy lang sa piya ka pungsod. Dito ka okay man? Pero kung daw hindi mo masarangan may ara kuno sa oras ang bribery. Kung hindi mo masarangan ang presyo sa mga tao nga nagdakop sa imo, ti firing squad ka. Pero kung masarangan mo sila katagaan sa kwarta, ti mga crab mentality ni halimani ko sa mga Kastila. Sorry sa mga Kastila, di na po galing iti amo na ginaambal sa history, di ba? Crab mentality, kag ang bribery sa ilang mo kuno naghalin. So muna mga kaaksyon nga muna ihaboy ka to sa ibang nga pungsod. Pero kung wala ka siyang kwarta, why ka patay ka kill. So, amo na, siya ginahaboy dito iya sa Marianas kag iban pa nga mga upod niya. Ang nagtinir dito, 2 ka tuig antes nagsaylo sa Hong Kong. Si Basa kag ang iban pa ang naakusahan sang 1872 nga pag-alsa kontra sa gobyerno sa Kastila ang gintagaan sang pardon sa idalom sang kondisyon nga hindi na siya makabalik sa Pilipinas. Ang balay ni Basa sa Hong Kong ang nanging temporaryo nga balay sa iban pa nga mga Pilipino nga ginpalaya sa Pilipinas or gin-exile. Tuig 1898 mga kaaksyon sang si General Emilio Aguinaldo ang makatukod sang hunta sa Hong Kong, si Basa ang gin-appoint nga magserbisyo bilang Director of Justice nga isa sa mga komitiba ni General Emilio Aguinaldo.
Sang maglupok ang Spanish-American War, mga kaaksyon sa Pilipinas, ang Estados Unidos ang nanging ehemplo sang demokrasya sa pagpaminsar nga igapasa gilayon sa Pilipinas ini ginatawag naton nga demokrasya. So amo na, kumbaga pa, grabe gidi ang pagkabilib ni basa sa gobyerno sa Amerika. Nanamian gid sa mga kaaksyon kay do ka kuan ba do ka smooth, masiling mo gid nga insakto gid nga palisiya. Amo na yung paminsaro ni basa anay. Tungod sa nga pagka-obses ni basa sa plano sa Amerika sa Pilipinas, ginhatag niya ang iya banggad kagiban pa nga mga ari-arian sa gobyerno sang Amerika bilang paagi sang iya nga katapatan. Nanumpa sa mga kaaksyon sa iya katapatan nga siya amingin loyal sa Estados Unidos. Sa iya ginhimo mga kaaksyon, nakibot ang kadamaan sa mga Pilipino kay bati si basa ang isa ka reformista nga nagakontra sa mga nagasakop sa Pilipinas. Tinakibot niya ang mga Pilipino. Tinano mo niya si basa yaman reformista siya, naga-finance sa mga revolusyonaryo nga nagakontra sa mga colonizer sa Pilipinas. Anay ka nagsulod ng Amerika, dito yung mga kaaksyon nagdampig ya si Basa. Naglingi na hulo sa mga Pilipino. Ano na siya man? Tiyan mo na, di ba, ang Maynila, ginsakop man sa mga Briton, anay. Tapos nagbalik ang mga Espanya. Kami naging istoryanay man ang mga Briton kag mga Espanyol Dito yes Paris. May tawag nga Treaty of Paris. Nagalin din mga Briton, igimbayaan ng Maynila. Niya, sang tiyempo yung mga kaaksyon ni Diego Silang. Ini mga 1700s pa So, ari mga kaaksyon, si Basa ang napatay sa itong July 10, tuig 1907, sa edad nga 67. Sa itong April 18, 1915, 8 katuig makaligad ang iya mga tulan ang ginbalik sa Pilipinas kag ginsulod sa Manila North Cemetery. So, amo na mga kaaksyon, at least nakilala nyo, kag at least na-refresh ka mo dira, kung sino ining si Jose Maria Basa. Isa ini siya ka-successful nga negosyante nga nag-donate o naghatag siyang kwarta para mapasulod diriya illegal ang mga nobela ni Dr. Jose Rizal. Magsiling kaya nga illegal way nag-agi sa gobyerno. Kaya mati pag nag-agi ini mga ka-aksyon sa gobyerno, sigurado gid nga pangsunugon ini sa mga Hispanyol. Kaya mati against sa ilang nobela, El Filibusterismo, diba, kag Dole Betangere. So muna, kung makita ni sa mga Espanyol, so ugunin hilaya. Kaya mo na kung nga, illegal inaging pasulod rin sa Pilipinas, kag ipanghatag sa mga Pilipino. So mga kaaksyon, matapos ang atong history sa mga aga, isang ka ba yung aga sa kay Jacqueline Marinio, kag kay Nemesio Roques, and Jocelyn Song Comedia, isang man ka ba yung aga sa imo. Mga kaaksyon, yari na ang atong mga jokes sa Subo nga aga. Eksena sa graduation, nagkanto ang mag-asawa na sanday Johnny kag Inday kanyang ilang bata nga si Rugo sa isa ka restaurant para mag-celebrate. Galing mga kaaksyon, nag-upod ang pamilya sang ilang atupad balay nga classmate man ni Rugo nga nag-graduate. Madako-dako ng gasto nila kasi nag-upod sila mo. Sa kupanay niya, Inday, nga ginupod mo niya atong tupad balay para mag-celebrate sa pag-graduate ni Rugo. Kabalo ka na gid nga, wala na kita sang kwarta. Nahalo ka man imo, Inday yaman. Ako na galing, Johnny. Wala kita sang kwarta, pero sila may ara. Amo na ka nga, ginupod natin sila. Damo sila sang datong, Johnny. Gali. Ate, sige Mads, pre, order na ka mo Kamu na bala pili bala. Di mo kuya-uya. Para una inyo maluto pagkaon.
Sige pre ah. Oh, mapila na kami ah. Mapili kami di. Damo ka rin sila sa kwarta ha. Eat all you can this. Di ba Johnny? Libre na naman kita. Amo nang marami mga kaaksyon, ano? Wala ka sa kwarta. Inabala nga tawag-tawag sa waiter, tapos itudlom ang piyak kalamisa, bugduhon ka, tapos yung ginbugdo mo, siya itong gulay mabayad sa inyo, sa inyo nga bill, no? Ina mga pelikula, bala ni FBJ, ano? Tapos ginbugdo to si Jimmy Santos, kag Ruby Rodriguez. Sa uli naman nga, si Ruby Rodriguez kag si Jimmy Santos, nag-hi naman sila sa waiter. As a manager. Tapos sa uli, ang manager sa restaurant ang nagbayad sang bill nila ni Jimmy Santos kag Ruby, kag ni FPJ kag ang bata niya. Amo na mga uso sa una, no? Pero sa mga kaaksyon, budlay na makalusot. Eksena sa karinderya, nagpa-share si Johnny sa iyang lamesa nga ginakan-ana ay kadamo nagid sa mga tawo nga nagakalalaon. Kag wala nagid sang bakante. Madamo gid nga salamat Toto Johnny Tango sa pag-share mo siyang imo labesa para makakaon ako siyang akon paborito nga pinamalhan. Wala gid problema sa Gloria. Pungko lang da. Ikaw, Johnny, taksil ka! Ano ko loyal ka? Hindi, gali. Pilalakaan na makaligan sa iban ka na dayon. Sino nga babae, Johnny? Nobya mo ni? Asawa mo? Kasilosa sa iya? Tigulang na ko para silosa niya. Hindi sa Gloria. Kabalo ka at tag-iya na siya sang pihak na karinderya. Nagselos kay di naman ko binagkaon sa mag-umukas sa karinderya mo. Amo na gali, Johnny. Abi ko kung ano na. Tag-iya gali sa pihak na karinderya. Grabe ka din, Johnny. Nangayo ka pa sa tambok kanila nga. Nagpadugang ka pa sa langka. Tapos, nagkaon ka sa libre sa mga dukot namon. Tapos, diri ka na makaon niya karinderya. Sus Mariusip, namuking gid saya. Mahal. Thank you so much sa mga ka-aksyon. Nakaupod niyo si Aksyon Red Salgado sa ating ng programa ka Johnny Tango Rides Again. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio!